Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. $122 gikan sa 500 ka mga government vehicle nga ginapanag-iyahan sa Bacolod City ang ginapangita sa karon. Ini matapos nga wala ini mapresentar sa final inventory nga ginpatigayon sang syudad. May report si Nico Delfin. Sa likod sa Bacolod City Government Center, isa-isa ang ginusisa ni Mayor Albi Benitez sa mga ambulansya, motorsiklo kag mga salakyan nga gintalana sa mga city departments sang Sabado, pati mga salakyan sang pulis kag mga heavy equipment ang ginpakita man sa final inventory sa mga pagagamiton nga mga salakyan sa carpooling system sang syudad o kun MABCAB. Pero sa malapit 500 ka mga government vehicles, 378 lang ang napakita para sa ocular inspection. Suno kay Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu, nagmando ng alkalde sa katapos ng Public Order and Safety Office nga pangitaon kag usisaon kundi nagkadto ang 122 ka mga salakyan. Kay ban sina heavy equipment, may ongoing projects, ara dira, do dira sa Blalayo, dira naka-standby sa project. So 74% ang ato na assess. So, hopefully makakita sa mayong figures nga makita tanan-tanan nga salakyan sa syudad. Kung hindi mo ma-account, malversation na eh. Kung hindi mo mapakita. Kung kasi no na yung vehicle, attorney. Amo na, that's why this particular memo is very specific sa tao nga kung sino naka-MR ang nga vehicle. Kuti layo pa man na. Ang nga to ni isang proseso lang at sakto up. Gindugang ni Attorney Chu nga pila sa mga salakyan ang natalupangdan nga may guba kag kulang na sa mga parts. Gani ipausisa man ini sang syudad sa General Services Office kung balagin pangahuya na ini sa mga spare parts. Well, depende sa report sa GSO. Depende sa report. Kaya kung ginpangwa na ang bitatan, may mga corresponding blatter, may mga munabla. May responsibility na sa tao nga nakaimarang salakyan kung sino sa bla. Ang iya, nakaimar siya. So, hindi siya nakita rin yung damages lang nakita niya. Amo pa lang na. So, depende sa GSO report. Plano sang syudad nga ipakayong pila ka mga salakyan nga pwede pa magamit. Pero kung non-serviceable na, mahimo ini ibaligya pinaagi sa bidding.